Pamati kamo, katawhan sang Israel. Ang Ginoo nga aton Dios, amo lang ang Ginoo. Higugmaa ang Ginoo nga inyo Dios sa bug-os ninyo nga tagipusoon, sa bug-os ninyo nga kalag, kag sa bug-os ninyo nga kusog. Indi gid ninyo pagkalimti ining mga sugo nga ginhatag ko sa inyo subong. Itudlo ini permis sa inyo mga kabataan. Ihambal ninyo ini kun ara kamo sa inyo balay, kag kun nagalakat kamo, kun nagahigda kamo, kag kun magbangon kamo. Ihigot ini sa inyo mga butkon, kag ibutang sa inyo mga agtang bilang padumdum sa inyo. Isulat ninyo ini sa mga hamba sang puwertahan sang inyo mga balay, kag sa mga puwertahan sang inyo mga banwa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga amon Amay kag Ginoo, ikaw nagpadala sang imo bugto nga anak, agod ang tanan nga nagapamati sa iya, nagapamati man sa imo nga nagpadala sa iya. Hatagi kami sing grasya sang pagpamati sa mga pulong sang imo anak, agod amon ini makabuhi sa pag-alagad sa imo dira sa amon isig katawo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga tuigan. Amen. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano bala ang ginatudlo sang simbahan? Ano ang buot silingon sang tatlo ka persona sang Diyos? Lawas kag dugo ginman bala ni Kristo ang tinapay kag bino sa santos nga misa? Ano ang sakramento? Ano ang ginatudlo sang Biblia? Yaman kinahanglan magkumpisa sa pari. Sinugid bala si Jesus sa akong kabuhi? Ano ang Espiritu Santo? Ngaman, waay nag-aasawa ang pari. Paano magpari? Paano magpangamuyo? Diin ang Katoliko sa Biblia. Pamati. Madamo kita sang palamangkutanon sa aton pagtuluuhan. Madamo kita sang gusto nga mahibaluan tuhoy sa aton pagtuo. Gani dali kag magpamati kita. Ginadulong sa inyo sang Audiam Productions sa pagpanguna sang aton Senyor Arsobispo sang Capiz, Jose F. Advincula Jr. DD. Sa pagbuylog sang Capiz Archdiocesan Social Media Task Force, Capiz Archdiocesan Social Action Center, Santa Maria Mater et Regina Seminarium, St. Pius X Seminary, Immaculate Conception Metropolitan Cathedral, Colegio de la Purísima Concepcion, kag sang mga kaparian sang Arkidiocese sang Capiz. Ang programa nga magahatag sang Summer Catechism Online. Pamati. Madamo ang mga palamangkutanon sa aton pagtuluhan. Kari kag magpanaksi sa kamaturan. Ginabuylog namon ining programa hasta sa malambutan. Gani dali kag magpamati. A blessed day sa aton mga tumalanaw, sa mga viewers naton dira sa aton Facebook page nga padayon sa gihapon nga nagaupod sa aton sa Pamati Archdiocese of Capiz. A blessed day man sa aton nga mga kaalagad kag kapamati nga nagaupod sa aton pinaagi sa 88.1 Kadar FM kag sa Kutob Malabutan sining aton nga programa ang online summer catechesis sa Archdiocese of Capiz. Madamo gid nga salamat sa inyo mga pinalangga namon nga mga viewers sa inyo padayon nga pag-upod kag sa inyo padayon nga pagpamati. Maayong aga, Alagad Drill. Mayong aga Padre, kag mayong aga sa tanan-tanan, sa di man kamo nga bahin sang pungsod Pilipinas, kag sang kalibutan, Kag sang kalibutan. Kay labot naman Padre sa ila. Kaya na kita sa World Wide Web. So gani, gabay pa, hara ka mo sa maayong kahimtangan, kag padayon kita nga maghalong
sa aton palibot, no? Kay Alagad Real, nagataas na naman ang mga kaso sang COVID-19 victims kag mga naapektuhan. So gani maghalong gid kita, mga kaalagad kag mga kapamati. Kag isa sa makabulig sa aton, no? Nga maghalong kag magpabilin nga kita sa safety nga mga kamot, amo ang hindi kita dapat maguntat sa pagpangamuyo kag syempre sa pagpamati diri sa aton online summer catechesis program para madugangan pagid ang aton ihibalo tuhoy sa aton pagtuo kag mapasanyog pagid ini naton kag mapalambo pagid naton ini kag makapamunga ini sing madamo. Kahapon, ano gani Alagad Real ang aton gindiskusyonan? Kahapon, kung na recall pa sa aton mga kaalagad, mga kapamati, ang aton dirigin saysay no, sa inyo, ang topiko na to'y sa Santos nga Eucharistia. Kag madamo man kita, no, ginhatag nga mga information na tuhoy sa pagbaton sini, no, nga hindi lang basta nga nagsulod ka lang simbahan agud batunon ini kundi may mga butanggid nga dapat naton panumdumon, Father Dave. Tama gid ina Alagad Real kag aton gid dumdumon nga ang Santos nga Eucharistia amo ang ginatawag nga the source and summit of Christian life. Diri na pasad ang aton pagtuo, ang aton pangabuhi bilang mga Kristiyano, kag paagi man sa pagbato naton sini nga sakramento, kag sang iban pagid nga mga sakramento, nakabaton or magabaton kita sang pinasahi nga grasya. Ilabi na gid ang aton nga pagbaton kay Kristo sing masunson sa santos nga pagkalawat. Kay initanan nga pagbato naton sang mga sakramento, amo ang ekspresyon sang paghigugma sang Ginoo sa aton tanan. Diin kapasina, ginahatagan ka na sang gugma, libre ang ginapangayo lang ang imo faithfulness, commitment, kag ang imo dedication. Gani, kita dapat magdawat man kag magbaton sining mga sakramento kaysa nasiling na naton nagahatag gid ini sang grasya kag makabulig sa aton pagpangabuhi diri sa duta bilang mga sumulunod sang aton Ginoo. Kag sa karon naman nga adlaw, no, aton pagaistoryahan ang natuhoy sa duwa pa, no, ka mga sakramento o kon ang ginatawag naton, no, nga sakramento sang pag-ayo. Yes, kag ini sila amo ang sakramento sa pagkumpisar kag ang pagbadlis sa mga nagamasakit. Kay Father Dave, kahapon aton gintalakay, no, sa nahambalta na ang Santos nga Eucharistia. Kag antes naton o kon antes magbaton sini, kinahanglan anay, no, nga magkumpisar antes batunon ang lawas ni Jesus sa Eucharistia nga That's aton man right. kinsaysay kagahapon, Padre. Yes, tama gid ina. So aton nga i-recall kung ano ang mga kinahanglanon nga buhaton antes anay magkalawat. Una gid, kinahanglan yara sa estado sang grasya. Kag amo ina ang ginhambal ni Alagad Real bag-o gid lang nga kinahanglan kita mapabilin lamang sa estado sang grasya kung kita natinluan kag kita nakakonfesar sa aton mga kasalanan. Kay kung kita yara sa pagpakasala, hay, hindi ini grasya, hindi ini estado sang grasya, kundi disgrasya. Kay kung ikaw yara sa disposisyon nga hindi maayo, gapanghatag kag nagapang ipit ikaw, no, sa imo palibot kag kung kaisa hindi gid maayo ang imo ginaobra kag imo nga pagbaton sa mga bagay-bagay sa imo palibot. So ang pagpalimpyo kag ang tinguha nga hindi magpakasala isa ka requirement nga aton nga himuon antes magpangalawat kag mahimo lamang ini kung kita magkonfesar. Ikaduha, kinahanglan mayara kita sang ginatawag nga 1 hour fasting before participate sa Santos nga misa. Luwas na lamang kung ikaw nagamasakit, hay, di bala, exception ina, exempted ikaw, no? Kag ang ikatatlo, amo ang paghupot sing maayo nga disposisyon kaangay dabi sa pagpartisipar sa Santos nga misa.
kag ang pagpamistising tama kag matarong sa pagbaton sa aton mahal nga Dios sa santos nga pagkalawat bilang paghatag sang katahuran. Kag dapat gid no makabulig gid dinhi sa aton ning aton mga topiko karon nga adlaw sa sakramento sa pagkonpisar kay paagi sini mahimo kita nga takos kag kita dispose nga magbaton sang grasya kay kita nakakonfesar kag mangin makabuluhan ang aton pagpangalawat o ang pagbaton naton kay Kristo kung kita nakakonfesar kay malimpyo ang aton huna-huna kag aton tagipusoon kag yara kita sa estado sang grasya. Tama gid na padre, no? Kaysa kung matandaan ko pa, pila sa tong edad ko, 13 ba? Nga una ako nakakompisar, no? Yes. Bangod sa takesis. Oh, yeah. Oo, kay isang mga bata-bata pa ko, ang ginalagas ko lang gid yung magpamahaw. Oo, kagang ticket. Pero sa nagkabuot-buot na, no? Diri kag nasagamsaman ko gid, no? Yes. Ang mga ginpaghambal, like guys sa amon, sa mga katekista, no? Kag subong man sang mga kaupdanan nila, no? Nga Yes. nagkadto dito sa amon nga tawag sini amon nga ermita Ermita. tawag namon. No? Ermita ang Oo, tawag kag sa isa sa mga ermita. importante, no, nga ginhiwat, ginhatag para sa amon ang kaygayonan, no, nga matagaan kami sa oportunidad, no, nga makakonpesar Yes, oo. kag makabaton sang santos nga Eucharistia, Padre. That's right, no? Isa man ni sa mga na-miss ko gid nga obrahon kay sa mga previous assignments ko sang seminarista. Ako gid sini panikasog, no? Ako gid sini ang spearhead sa mga first communion kag gina-train naton ina sila makarelate gid sining mga katekista kag ang mga seminarista, no? Kay gina-train namon ina sila ang mga first communicants nga kung paano magkonpesar. So isa gid ini sa mga na-miss kag nahidlawan ko gid nga mga hitabo sang wala pa ang COVID sang nagakatekesis pa per parish kag sa mga ermita hambal gani ni Alaga Drill. Kag nakahibalo gid kita mga kauturan nganing sakramento sa pagkonfesar nagapaayo sang aton kalag kag kung kita nagamasakit bangod sang sala. Yes, Father Dave, kag subong man, ang sakramento sang pagbadlis, nagabulig naman iniiya sa aton tanan-tanan, no, sa mga kultura naton, ilabi na sa may mga balatian. That's right. Kag tandaan naton mga kauturan nga ang mga sakramento kagintukod ni Jesus sa iya simbahan para gid ini sa aton ikaayo sa lawas nun man o kon sa espirituhanon nga aspeto kay amo ina iya ang aton Ginoo kung magtabang siya kag magbulig. Wala lang niya ginaayo ang aton spiritual nga aspeto sang kabuhi. Ginadala niya pati ang aton lawas kay gusto sang aton mahal nga Ginoo. The total, no? Total transformation, the holistic formation of a person. Kay kung maayo ang imo kalag, maayo man ang imo lawas. Kung maayo ang imo lawas, dapat maayo man ang imo kalag para makabuhat ikaw sang mga butang nga makabuluhan kag mga butang nga makadala sa imo sa langit. Gani, hindi na naton ini pagpadugayon pa, sugudan na naton ang aton pagdiskusyon tuhoy sini nga mga sakramento, ang sakramento sa pagkonpisar kag ang sakramento sa pagbadlis sa mga nagamasakit kag ini sila na nadala sa kategorya sang sakramento sang pagpang-ayo. Okay, sige. Sa aton nga mga kalagad, mga kapamati, labi na sa mga kabataan, no, kag mga ginikanan, ihanda na ang lapis o kon ballpen kag papel kay maumpisa na kita sa pagtalakay sa aton nga topiko subong nga adlaw. Sentro sa ministro sang Ginoong Hesus, no, among iya nga panawagan sa paghinulsol kag pagpakigiuli kag ang iya malulo nga mga buhat sang pagpang-ayo. Bisan ang ngalan nga Jesus nagakahulugan nga siya magaluwas sang iya mga tawo gikan sa ila mga sala. Iya ginsuguran ang iya ministro sa pagbantala. Maghinulsol kamo kag magtuo sa maayong balita. Iya ginpakilala ang iya kaugalingon paagi sa iya mga buhat. Ang mga bulag nakakita liwat. Ang mga piang nakalakat. Ang mga aruon nag-ayo. Ang mga bungol nakabati,
ang mga patay ginbanhaw kag ginbantala ang maayong balita sa mga imol. Ang nabanhaw nga Ginoo naghatag sang sini nga ministro sang pagpang-ayo kag pagpakigiuli sa iya simbahan sa iya mga apostoles. Gani si San Pedro nagbantala sang maayong balita nga nagsiling, kinahanglan ninyo magbag-o kag mabunyagan. Sa ngalan ni Jesucristo, agud mapatawad ang inyong mga sala kag inyo mabaton ang dulot sang Espiritu Santo. O galing, nakita man ni Kristo ang aton tawhanon nga mga balatian kag mga kaluya, nagatulod bisan pa sa mga binunyagan nga mga Kristiyanos sa pagtalikod sa ila ginahigugma nga amo ang Ginoo. Gani iya ginhatagan sing gahom ang apostoles sa Espiritu Santo, agud madala ang pag-ayo sang Dios kag kapatawaran sang mga sala nga ila nahimo pagkatapos sang bunyag. Gani, the primary reality for Christians, then, is not human suffering and sin, but God's healing and forgiveness of sins. Tama kagid sina Alagadril kag sa sini nga aspeto diri gid naton nakilan-an no sing bug-os kag diri pagid naton nakilan-an kung sin-o gid bala si Jesus. Sa mga ebanghelyo nga sinulatan, kadamo sang mga sinulatan nga napatuhoy sa pagpang-ayo ni Ginoong Hesus sa mga nagamasakit. No, iya ginapaayo ang mga bulag, iya ni nakakita ini ang mga piang nakalakat, ang mga patay na banhaw. Kay Ginoong Hesukristo ang iya pagkaridiri sa kalibutan, amo ang pagsapupo kag ang pag-ayo sa aton mga balatian kag kaluya. Gani amo ini ang iya pinakarason kung ana naugid saya sa langit kay para sa pupuhon kita, pangitaon kita kay kita nagkaladula kag ayuhon ang aton mga balatian. Amo man ini gani nga mabasahan naton ini sa mga sinulatan sa mga ebanghelista nga indi gid maseparar, indi gid mahamulag kay Jesus ang pagpang-ayo. Kay hambal gani ni Alagadril kagaina sa ngalan nga daan pa lang ni Jesus nagapabutsyag na ini nga ari siya sa aton tunga, ari siya nagaupod sa aton because as we recall, the name of Jesus would mean God is with us. Ginaupdan kita, yari sa aton ang Ginoo. Kag kung mag-upod siya, hindi lamang sa aton kalipayan, kundi labaw na sa tanan, yari siya sa aton, especially kung kita nagabalatian. Kay amo ini ang iya ginabantala, ang pagpang-ayo sa mga nagamasakit, kag ang pagpatawad sa mga sala. Kay nga akong kita nakasala, yes, hindi naton mabatsyagan ang sakit sa lawas naton kung kita nakasala. Pero ang aton sinakalag, amo ang nagamasakit. Kag kinahanglan naton nga magpamati, kinahanglan naton magkambyo no sang aton pangginawi para makabalik kita sa sabak sang Ginoo kay siya padayon gid nga nagahatag sang iya nagapang-ayo nga mga kamot kag nagapatawad sa mga kasalanan. Kag ini ginpahayag sang aton mahal nga Dios paagi sa mga sakramento. Kag ang sakramento nga makaayo, kag ang sakramento nga makapatawad sa aton mga sala, ginatawag nga sakramento sang pagkonpesar. Gintukod ini sa aton mahal nga Dios para ayuhon ang aton nagamasakit nga kalag, kag haw-ason kita sa pagpakasala. Ang tawag sini sari-sari no, pero suliton ko hambal ko gani kagahapon pareho sa sakramento sang Eucharistia, ginatawag ina nga santos nga pagpangalawat, katapusan nga panihapon, sa sakramento sang santos nga Eucharistia, kadamo siya sang panawag, pero nagapatuhoy lamang ina sa isa ka sakramento. Subong man ining sakramento sa pagkonpisar, ginatawag naton nga mga una, konpesyon, no? Konpesyon amo ning aton nga pagtawag sini. Ang konpesyon kung aton ginapatungod sa aton kinahanglanon sa pagkilala sang aton mga sala kag pagpangayo sang patawad, no? Konpesyon.
ginatawag man ini nga sakramento sang pagpenitensya. Kay natuhoy ini sa proseso sang pagbag-o, paghinulsol, kag katumanan, or ginatawag ini sa theology nga satisfaction. Pagpenitensya, kay di bala kung konpisar kita, may ginahatag nga mga penitensya, proseso kung paano kita maka-amend, no? Maka-atone sa aton mga kasalanan. Ginatawag man ini nga sakramento sang pagpakig-uli, kay ini nagapauli sa aton sa grasya kag sa maayo nga relasyon agud mabalay kag magdalom pagid ang aton paghigugma kag pagpakig-abyan sa Dios kag sa aton isig katawo. Susulito naton ginatawag man ini no nga konfesyon, kay ginasugid naton aton mga sala, no? Ga-confess kita, nagapakatotoo kita, ginasugid ang tanan. Sakramento sang pagpenitensya, ikaduha nga pagpanawag. Kay ang pagpenitensya isa ini or natuhoy ini sa proseso nga kinahanglan buhato naton para kita magbag-o. Kag ginatawag man ini nga sakramento sang hiuli. Kay nga kung nakasala kita, nagseparar kita, nagsipak kita, no? Wala kita nagpabilin sa grasya. Gani, kung pagkatapos naton sa konfesar, nagpakighiuli kita. No, nagbalik loob kita. Nagbalik kita kung sa diin kita dapat, gidmanya dapat nabilong. So gani, amo ining panawag sang sakramento sa pagkonfesar. Ano bala ini? No, nga man importante ini sa aton kabuhi bilang mga Kristiyano. Okay, sa mga kaalagad naton ang pagkumpisar, amo naman ini no ang sakramento nga sa diin nagabaton kita sang kapatawaran gikan sa Dios para sa mga sala, mortal man o convenial nga aton nahimo, tapos ang bunyag nga sa diin aton ginahinulsulan sing minatuod. Kadua, ang sakramento sang pagkonfesar nagapakigiuli sa aton sa Kristiyanong katilingban sa aton nga simbahan. Kag ang sakramento sang pagkonfesar, luwas nga ginapatawad ang mga sala nga nahimo, nagadugang man sang grasya sang Dios sa kalag. Gani, kinahanglan gid no nga kitatanan magkonfesar sing masunson. Amugid iniya ang matahom sa aton pagtuo. Kay after kita nabunyagan, no, may tendency gidya gihapon nga mahulog kita sa pagpakasala kag magpadayon kita nga nag-commit sang mga sala. Kag amo ining ginhatag sang aton mahal nga Dios sa aton para hindi kita madula, hindi kita magtalang nga ginbilinan nila kita, no, ginbilinan kita sini sang aton mahal nga Dios sang sakramento sa pagkonfesar para may ara kita nga dangpan, no, may dangpan kita kay isugid naton paagi sa pagkonfesar, ginasugid naton ang aton mga sala kag nagapangayo sing kapatawaran kag ang labing importante nagahinulsol gid kita sing minatuod. Karon madamo sang mga palamangkotanon tuhoy sining sakramento. Inubra-ubra lang na sang simbahan kay gusto lang na nila. Hindi lang inaya ginubra-ubra sang simbahan Katolika. May basihan ini kag ini nga sakramento sang pagkonfesar gintukod mismo sang aton Ginoo nga sa pagtukod niya sini, no, iya gin huypan ang mga apostoles kag iya ginhatagan sing gahom sa pagpatawad sang mga sala sang siya nagsiling sa iya mga sumulunod nga mga apostoles. Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang bisan sino, ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, wala man sila ginapatawad. Amo ini ang kamatuoran, kag amo ini ang sadsaran sa sininga sakramento. Kag si Jesus mismo ang naghambal sina. No, paagi sining iya nga mando nga ginhatag sa mga apostoles, ginhatagan sang otoridad ang mga apostoles nga magpatawad sang mga sala. Kay kung sino ding ginapatawad, ginapatawad man. Kung sinong wala ginapatawad, wala man sila ginapatawad. Kag sa sining pagbato naton sang sakramento sang pagkonfesar,
ang nagapatawad gidya mismo aton gid ini dapat klaruhon ang Dios, ang Santissima Trinidad, no, nga amo gidya ang nagapatawad sa aton mga sala. Ginapakighuli kita sang Amay sa iya kaugalingon paagi sa Anak nga naghatag sing gahom sa iya mga apostoles upod sa Espiritu Santo para sa kapatawaran sang mga sala. In short, the main protagonist, no, the main actor kag ang gahatag gid lang sang kapatawaran sang sala sa sini nga sakramento ang mahal nga Dios paagi sa mga pari nga iya gintugyanan, no, sa mga apostoles, no, kung sa diin gintugyan niya ining pagpatawad sa mga sala, kag sa mga pari nga mga salili sang mga apostoles subong, no, ang mga pari kag mga obispo ginatawag man ina sila nga salili, no, sang mga apostoles ilabi na gid ang mga obispo. Kay sa nasiling na naton, halin sa pagtukod sang simbahan may ginatawag nga apostolic succession. Wala na bugras, wala na utod nga pagpasa-pasa sang otoridad. So gani ang mga apostoles ginpasain sa mga obispo, kag ang mga obispo nagpaambit man sini sa mga kaparian. No, kaga amo ina ang mahal nga Dios gid ang nagapatawad sa mga kasalanan naton every time mag-confess kita. Karon, ngaman, no, paano makapatawad ang pari sang mga sala ngaman makonfesar gid sa pari? Di bala alaga drill na kung guys nagasulod ba sa aton ulo nga man makakadtoy kita sa pari kay pwede man kadiretso, no? Tama gina padre. Actually may mga kilala man kita sa nung nagapamangkot nga man kinahanglan gid kuno sa pari magpisar nga man pwede man nga diretso na lang. Kag paano ang pari makapatawad? Oo, no? so amoy na pamangkot. Pero sa mga kalagad kag kapamati naton, ang pari makapatawad sang mga sala paagi sa gahom sang Dios sa iya paghambal sa mga pulong sang absolusyon. Kag ang mga pulong sang absolusyon amo ini: ginapatawad ko ikaw sang imo mga sala sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amo ina, no, ang pinaka-rason kay ang pari ginhambal ko na kagaina, ginhatagan sang otoridad, ginpaambitan, no, ginpaambitan siya sang pagkapari sang obispo, kay ang obispo amo ang yara sa obispo ang kapupunan sang pagkapari, kag ining obispo amo ang salili sang mga apostoles nga kung sa diin gintugyan sang aton Ginoong Hesus ining mando nga kung sinong nagapatawad diri sa duta, ginapatawad man. Kag kung sinong wala ginapatawad, wala man ginapatawad. Amo ina dira naghalin ang gahom sang mga pari sa pagpatawad sang mga kasalanan kag paagi sa absolusyon nga amo ining form, no, ang form sang sakramento. Sulito naton ha, ang sakramento manginvalid lang kung ini may matter kag may form. So ang form amo ang absolusyon sang pari, ang matter amo ang mga sala nga ginakonfesar sang nagakonfesar. So, ano bala ang mga buluhaton sang nagakonfesar o kung nagahinulsol, no, proseso ini mga kaalagad kag mga kapamati? So gani tutukin nyo gid kag kapay pa nga magtudok ini sa inyo huna-huna kag sa inyo tagipusoon sa aton tanan para mabalaan naton kung nano ang mga buluhaton antes kita magkonfesar. Alagad Rel, una, ano gid gani? Okay, of course. Dapat una mga kaalagad, amo gid ya ang paghinulsol, no? Pagsabit naton sa aton kaugalingon nga maghinulsol sa sining mga sala nga aton nga nahimo. Kag amo ini ang makinasingkasingon nga pagkasubo sa aton mga sala. Kay tungod sa ila, aton ginpasipalahan ang labing maayo nga Dios. Upod ang malig-on nga pagtapat nga hindi na magpakasala liwat. That's right. Paghinulsol, no? So kita gid sa niya maobra, hindi niya magic, no? Kinahanglan maghinulsol gid kitaya nga ginaupdan sang malig-on nga pagtapat nga amo ang pamat-od sa paglikaw
no, sa pagpakasala paagi sa nga bulig sang grasya sang Dios, no, hindi lamang sang sala kundi subong man sang okasyon sa pagpakasala. Kung nagahinulsol ka buot silingon, hindi mo nagidya pagliwaton. Kag nagatapat ka nagidya sing malig-on, nga hindi ka na mag-entertainar, kag hindi ka na mag-submit, kag hindi mo na paghatagan sing kahigayunan, nga lamunon ikaw liwat sang pagpakasala. Paagi sa paghinulsol sing masunson, ang aton madangat, ang makinasing kasingon nga pagkasubo sang aton mga sala, dira sa pagpangamuyo sing mainit, nga aton ini maangkon, kag sa paggamit sa mga kalalangan nga nagapadulong sa sininga katuyuan. Wala sing nagahinulsol nga masadya, no? Wala sing nagahinulsol nga may ginahambal gyapon nga mga reservation. Kung nagahinulsol ikaw ya, bugos, wala na sang reservation, kag wala ko ya sang may nakitaan nga nagahinulsol nga gaharakhak, no? Kay do double meaning ina, nagahinulsol ka, dason do hindi makitaan sa imo nga nagahinulsol ka. So gani aton iniya buluhaton, una gid naton nga ginakonsiderar nga buluhaton antes magkonpesar, naghinulsol ka gidya. Kag nagasaad nga hindi na magpakasala liwat, kag hindi na pag-entertain na ron ang mga okasyon nga nagatulod sa aton sa pagpakasala. So gani, it's more on our personal assessment of ourselves and how do we really understand the word paghinulsol, no? Paghinulsol. Aton dapat, no, panumdumon nga natungod sa Dios nga makatuytoy sa aton sa paghinulsol sa aton mga sala, nga ang aton manunubos na patay para sa aton mga sala nga si Hesukristo. Kag ang mga nagapakasala sing dako, nagalansang liwat sa ang anak sang Dios, kag nabuhat sini sa iya nga kaladlawan, no? Amo ina, kung kita padayon nga nagasala, padayon naton nga ginalansang si Jesus sa cross, kay gintubos niya kita, no? Gintubos niya kita, napatay siya tungod sang aton mga sala. Amo man ang panumdum nga tungod sang aton mga sala, aton ginapakasalan ang Dios nga labing maayo sa iya kaugalingon kag labing maayo sa aton. Amo ina nga nasasamad ang aton relasyon, koneksyon sa mahal nga Dios, bangod aton ginmantsahan. Kay ang Dios maayo gid saya sa iya kaugalingon, because hindi lang siya ang ginhalinan sang kaayo, kay siya gid ang kaayo, kag labing maayo man siya sa aton. Now kita nga mga tawo, because of our kahinaan, no, sa aton nga mga shortcomings kag sa aton hindi pagkatakos, nakaubra kita sa mga sala, kag amo ini ang nagamantsa sang aton relasyon sa aton mahal nga Dios. Kag gani gusto sa mahal nga Dios nga hindi ini mamantsahan, gani ginbilin kag gintukod niya ining sakramento sa pagkonpesar para makabalik kita sa iya. Kag sa aton, no, isa ka pahanumdum nga ang paghinulsol manginhimpit kun ini nagagikan sa pagigugma sa Dios nga labing maayo kag hiligugmaon. Meaning putli ang aton nga painu-ino, aton kasing-kasing sa paghinulsol, bangod kita nagapati nga ang pagigugma nga ini nagikan sa Dios. Kag ang pinasahi nga bilis ang himpit nga paghinulsol, amo ang mga masunod, no? Nga ang aton mga sala ginapatawad dayon. Bisan sa wala pa naton ini makonpesar. Kadua, apang kundalag ko ini nga mga sala, obligado kita sa pagkonpesar sining mga sala sa labing madali. That's right, no? Hindi lang mahinulsol na lang ko no? Oo, doging pilit mo lang imo kaugalingon. Oo, mahinulsol na lang ako, hindi sang kasubong sina. Dapat siya putli kag himpit imo paghinulsol, no? Amo ining hambal nila karon, no, aton lang ining hatagan sang introduction. Ay, what if dabi padre kung mapatay ng isa katawo kaga wala saya nakakonpisar, no? Aton ng tanawon ang sitwasyon sang tawo. Yes, base sa wala naton na
na ekspektar kag wala atong ginapaabot nga mga hitabo, wala saya nakakonpisar, pero kabalo kita tanan nga nagapalibot sining tawo nga nagamasakit kag antes na patay, naghinulsol gidya sing matuod, no? Naghinulsol gidya sing matuod, ugaling wala lang siya kabaton sang sakramento. Kay base kag may mga sirkumstansya, for example, malayo ang duog nila, na delay abot ang pari, abot siya sang pari, napatay na siya, pero nakabalo kita nga samtang buhi, conscious siya, nagahinulsol gid saya sang iya mga sala. Hay ginatugyan naton ina sa mahal nga Dios. Pero hindi man dapat naton inilang pagkabigon permi nga hay mahinulsol na lang ako. Kay dira galutaw kung kaisang aton pagka insincere, no? Kay na mahinulsol na lang ako, hindi ako magkonpisar as much as possible. Basta may kahigayunan nga makakonpisar gid kitaya, no? Aton gid inaiya ikonpisar sa labing madali nga panahon. Hindi taya magpabaya-baya, magpaawat-awat, no? Aton gid na iya ikonpisar kag updan ta ina sang paghinulsol. Ikaduha nga buluhaton sa pagkonpisar amo ang Pagsugid sa mga sala o kung pagkonpesar. Amo ini no ang pagsumbong sang aton kaugalingon nga mga sala sa pari nga may otoridad gikan sa obispo. alright. Kung hungod sa buot nga gintago ang mortal nga sala sa pagkonpesar, ang nagakonpesar nagahimo sang pinakadako nga sala nga ginatawag sakrilehiyo. Nan, pagsugid sang tanan nga sala kung nagakonpisar, no? Personally, ginalista. Oo. No? Ginalista, kag ibasahon gid na yan tanan-tanan. No, ara gid na para hindi ka na malipat, kag hindi ka na magpalipat-lipat, no? Kung pwede ilista, i-recall gid sa tanan, makapila ka beses mo ginubrang pagbinutig. Ilista kay kun ara ka na dira sa kahigayunan nga nagakonpisar kag may mga ginapangtago-tago ka pa, may mga reservation ka pa kag wala mo ginasugid ang tanan mo nga mga sala, nakakumit ikaw sang pinakadako nga sala nga ginatawag sakrilehiyo. Kay hindi makit-an ang paghinulsol, hindi makit-an ang pagsugid sang tanan nga sala. Kay consider you're going to confession as your last. Every time nga magkonpesar ikaw sa pari, consider it as your last. So ibo-bo na daya ang tanan, ibo-bo na da ang tanan, isugid na ang tanan. Kay kita dabi kung kaisa, kung magkonpisar, imbes nga aton sala ang aton ginasugid, kadamo pakitesang pasakalye, no? Hay kay Pader muni, kay amo ni ginaobra sa akon asawa sa akon, ay sos, daso damo parason nga kung kaisa masubong kamatuoran mga kaalagad kag mga kapamati, kung kaisa sa pagkonpisar aton pa dependaran ng atong kaugalingon. It is as if we are saying that we have not committed any sin at all. No, dudra pa kita yan defend sang aton kaugalingon. Hindi sang subong sina kay kung pareho sinang aton nga kalidad kag klase sa pagkonfesar, hay questionable ang imo paghinulsol, no? Questionable ang imo paghinulsol. Questionable ang imo pangayo sang pagpatawad. Kay kung nagapangayo ikaw sang kapatawaran niya, hindi mo na dapat pag-i-justify imo sala. No, hindi mo na yung pag-i-justify imo sala. Ilabi na gid kung minatuod gidya kag nagalutaw gidya ang imo kakulangan kag imo sala, you don't need to justify it. No, kay questionable ang imo nga paghinulsol. Ang ikatatlo nga buluhaton kag kinahanglan matuman sa pagkonfesyon, amo ang pagtuman sang penitensya nga ginasugo sang pare. Nan, muning ginahambal nga satisfaction, nakahimo ikaw sang satisfaction, na satisfy mo ang pagkonsume sining sakramento kay gintuman mo ang penitensya nga ginsugo sang pare. No, ginahambal sang pare. Ang katumanan amo ang paghimo sang bisan ano nga penitensya nga ihatag sang pare. Labing importante gid na mga kaalagad kag mga kapamati nga pamatian mo gid kung nano nga penitensya, kay amo ina ang makakumpleto pagid sa imo pagbaton sang sakramento.
Di bala alagad real? Ano bala ining penitensya? Kag ining penitensya ang ginahatag no sang pari hindi tuman para mangin bugos ang katumanan o kon ang ginatawag naton sa gani no nga satisfaction. Kag kinahanglan nga aton ini dugangan no ang mga buhat sa kaluoy kag iban nga klase sang pagpenitensya kag magtinguha kita sa pag-angkon sa mga indulhensya. Ang indulhensya naman amo ang pagbayad sa temporal nga silot tungod sa napatawad na ang mga sala. Ini ginahatag man sang aton nga simbahan. That's right. So kung makabati kita sang penitensya halin sa pari, no? Kag tumano naton ising masunson, then well and good. Pero maayo pagid kag nagakadapat nga dugangan naton ini sang mga ginatawag nga spiritual and corporal acts of mercy. No? Kag ang iban pagid nga klase sang pagpenitensya kag magtinguha nga magbaton sang indulhensya. No? Na-discuss na naton ini nang ligad nga mga topiko ang indulhensya amo ining ginahatag sa nga simbahan para sa aton tanan, ilabi na gid kung may ara ini nga ginhatag gikan sa Santo Papa kag sa obispo kay para ini batunon dapat naton ini kag magtinguha kita nga mag-angkon sang indulhensya para mahagan-hagan ang silot, no, nga dulot sa aton nga pagpakasala. So amo ina ang mga buluhaton sang nagakonpisar. Una, ang paghinulsol, sing himpit kag sang minatuod. Ikaduha, amo ang pagsugid sang mga tanan-tanan nga sala sa pari. No, kag ang ikatatlo among pagtuman sang penitensya nga ginasugo sang pari kag ang pagdugang pagid sini sa mga spiritual and corporal acts of mercy, mga pagpenitensya kag pag-angkon sang indulhensya. Karon, nanuayhan ang buluhaton sang pari o kon konpesor kung siya nagapakonpesar. Una na dira ang absolusyon. Sa nasaling nato ng absolusyon amo ining form sang sakramento. Kung wala ini, hindi manginvalid ang sakramento. So ayaw anay kamo dali mga kaalagad kag mga kapamati nga kung nagahatag absolusyon ang pari inang ginabayaw niya bala iya kamot, no? Pagkatapos niya hatag sang penitensya ginabayaw niya iya kamot kag may gina-recite ang paring absolusyon ugay kamo anay dali, ha? Kalma anay nang hindi kamo anay magsako kay ang absolusyon amo ini ang mabinungahon nga tanda sang pagpatawad sang Dios nga nagahiuli sa nagahinulsol nga nagakonpesar, no? Kaga importante amo ining pinakaimportante nga form, no? Syempre form gani importante ini nga aton nga mabaton, no? Kag aton mapamatian ining absolusyon nga ginahatag sang pari. Karon pila ka mga butang nga dapat himuon agud makahimo sang maayo nga pagkonfesar para sa aton initanan, no? Una, ang pagpangayo sang grasya para sa maayo nga pagkonfesar, no? Mga ngayo kagid sang bulig kagiya sa mahal nga Dios sang grasya nga makaubra ikaw sang maayo nga pagkonfesar. Ikaduha alagad real ano gani? Amo ini ang pag-usisa sa mga nahimo nga mga sala sa katapusan nga pagkonfesar. Ang pagsugid sa mga sala sa pari, no, ang aton kaugalingon nga mga sala kag indi sang iban, lakip ang husto nga paghingalan sang sala. Kag kun makapila ka beses ginhimo ini, labi na sa sala nga mortal. Next, ang paginulsol kag pagtapat nga dili na magpakasala liwat kag ang pagtuman sang penitensya nga igahatag sang pari. That's right. So, karon maga-proceed kita sa matter sang sininga sakramento ang sala. Nano ang sala? Ang sala amo ang panghuna-huna, hambal kag buhat nga batok sa kasuguan sang Dios. Sala man ang dili pagbuhat sang ginapatuman, ilabi na gid ang mga katungdanan sa partikular nga kahimtangan sang kabuhi. May duha ka klase ang sala.
ang sala nga panublion kag ang sala nga personal of actual sang tag sa katawo. Amo ini ang sala nga aton ginakonfesar. Ginatawag ini nga personal or actual tungod kay amo ini nga mga sala nga kita gid mismo ang naghimo. So may duha ka klase ha, ang sala, amo ang sala nga panublion nga ginmana, ginpanubli naton sa aton una nga mga ginikanan nga Senday, Adan kag Eva. Kag ang sala nga personal or actual kay amo ining aton gidya mismo nga binuhatan. Ngo kita gidya nag-ubra. So sala ina kun kita nagsuway sa panghuna-huna, sa hambal kag sa buhat nga batok sa kasuguan sang mahal nga Dios. So ang duha ka klase sang sala nga aktual o kon personal ginatawag nga mortal nga sala. Amo ang dako nga sala nga nagaseparar sa aton sing bug-os sa mahal nga Dios kag ini nagadala sing kamatayon espiritual. Kag gani ang sino nga mapatay sa sala nga mortal hindi siya makasulod sa langit kundi nga takos gid nga silutan sing walay katapusan nga pag-anto sa impyerno. Nan sala nga mortal. Ang sala nga mortal nagapatay sa kalag dira sa pagkuha sang grasya nga nagapasantos nga amo ang kabuhi espiritual sang kalag. Ang sala ginasiling nga mortal kun iya sini natura, intensyon kag sirkumstansya nagadalahig sang mabug-at nga butang ilabi na gid ang pagsuway sa mga sugo sa napulo ka sugo sa mahal nga Dios kag sang simbahan kag nakakaigo nga ihibalo kag bug-os nga pagpasugot, total submission, no? Balaan mo, aware ka na nga initanan nga ubrahon mo sala gintuman mo man gihapon kag ginubra. So ginasiling ang mga pagkahulog sa sala nga mortal amo ang pinakadako nga kalainan nga matabo sa tawo. So sala nga mortal kinahanglan ikonfesar gid iniya. Ang ikaduha nga klase sang sala nga aktual ano gani alagad drill? Amo ini mga kalagad no ang venial sins no kon venial nga mga sala. Kag amo ini kun amo ang indi gid mabugat nga paglapas batok sa kasuguan sang Dios. Hindi ini makapatay sang kalag. Wala ini nagalakip sang kailwayan sang tawo nga nagadala sang kamatayon sang kalag. Ugaling nagapadulong man ini sa mortal nga sala kun indi ini matapna. Kaya ang tanan nga buhat nga di matarong sala, pero may sala nga indi ikamatay. That's right. Amo ining mga binyal nga sala nga daw gamay, no? Indi gid sang mabugat. Pero kung indi ini matapna, ay kung kaisa nagatulod ini sa aton nga mag-commit sang mortal nga sala. Amo man gani nga hindi naton pag-justify ang aton pagpakasala kay ang sala mismo sala gid ina. Kag mapagamay man o kung mapadako labi na gid ining dako gid nga kasalanan ang mortal hinulsulan gid dapat naton ini kag ang binyal hindi lang naton pagkabigon gamay malang ini binyal malang ini nga sala. For example ang balko gani kahapon nagsumbag ka lang gamay binyal malang ina no nagpanumbag pero kung hindi mo na matapna ang imo pagpanumbag base dugay-dugay ang imo kamot may upod na nga revolver o kung kutsilyo kag basi mapatay mong imo isig katawo kay nagsumbag ka malang una-una pero di nagahalin ang dako nga sala sa gamay. So gani tanan ini dapat sila aton tapnaon ilabi na ang mortal nga pagpakasala or mortal nga mga sala. Karon magaproceed kita sa sakramento sang pagbadlis sa mga nagamasakit. Connected ini sila nga duha kay nagahatag ini sila sang pagpangayo sa aton kalag kag sa aton physical no sa aton lawas nun nga kabuhi. So gani ano bala ang sakramento sang pagbadlis o kun ang paghaplas sa mga nagamasakit? Ang paghaplas sa mga nagamasakit amo ini no ang sakramento nga sa diin ang masakiton ginahaplasan sang balaan nga lana para sa mga masakiton kag ginaupdan ini sang pagpangamuyo. Ginahatag ang sakramento sang pagbadli sa tawo nga yara sa katalagman sang kamatayon tungod sang iya balatian o kung tungod sa katigulangon. Kag epekto sini nga sakramento among pagpabakod
kag paghatag kasulhay sa kalag, ang pagpatawad sang sala, kag ang pag-ayo sang nagamasakit kun ini luyag sang Dios. Samtang ang gahom naman sang sini nga sakramento, makita naton sa sulat ni Santiago nga nagasiling, mayara bala sa inyo nga nagamasakit, magtawag siya sang mga pari sang iglesia nga magapangamuyo para sa iya, kag magahaplas sa iya sing lana sa ngalan sang Ginoo. Ini nga pangamuyo nga nahimo sa pagtuo, magaluwas sang nagamasakit. Ang Ginoo mag-ayo sa iya, kag magapatawad sang iya sala nga nahimo. Amo man gani, no? Nga ining sakramento, naghatag inisang kasulhayan sa mga nagamasakit, sa pagbuot, no? Sa mahal nga Diyos, kung ano man iya pagbuot sa tawo nga nagamasakit, ginahatag man ini nga sakramento para mapreparar ang tawo sa iya nga kamatayon, maayo nga kamatayon, maayo nga pagbaton sang kamatayon, kag nagabulig pagid ini sa tawo nga nagamasakit nga ayuhon ang iya lawasnon nga sakit, kag ang sakit man sang iya kalag paagi sa pagkonfesar. Amo ining indi ni sila mabulag nga duha, kay kung kaisa, kung gabadlis kita sa mga nagamasakit, nagapangay, may ara sa rights nga pwede, or ara gida sa rights gidya nga nagahatag daw ang pari sang kahigayunan nga kung gusto sang nagamasakit nga magkonfesar, may ara dara pwede gid ina. So gani, hindi ni sang magic ha, ano nga ang iban nga mapabadlis ko para mag-ayo ko, no? Hindi ni sang magic, no? Tanan ini nagadepende sa kabubuton sa mahal nga Dios, kay siya man ang nagtukod sini. Now, kung pagbadlis sa imo nga nagamasakit ikaw, nag-ayo ikaw, then praise God, no? Kay ginhawas kanya sa imo pag-antos ko sa imo kasakit. Now, kung ining man amo ning ginakahadlokan sang tanan nga man hindi magpabadlis, kay hambal ba do ginatuloy mo ako sa kamatayon? Yes, no? Pero ginapreparar ikaw sa maayo nga kamatayon. Kag ginapreparar ikaw nga mag-look forward nga after sining kabuhi, hindi ini isang katapusan sang imo kabuhi. May nagahulat sa imo nga kabuhi nga gin promesa nga ginsaad sang aton Ginoong Hesus. Amo ini ang proseso nga magsalig ikaw sa iya grasya, magsalig ikaw sa iya kabubuton. So amo ini ang sakramento sang pagbadlis sa mga nagamasakit, no? Ini siya pagpang-ayo sa mga nagamasakit, kag pagpreparar man sa ila sa maayo nga kamatayon, nga ila man madala ang ila pagtuo sa ila nga kamatayon, nga hindi sila magkabalaka, no, kung sila mapatay diri, no? So paano ini ginahiwat nga sakramento? Importante nga naupdan ang pagsaulog sini nga sakramento sa paghaplas sang lana nga ginbendisyonan sang obispo, kag ang paghaplas ginhimo sa agtang kag sa duha ka palad sang nagamasakit, ukon subong man sa bahin sang lawas nga ginaupdan sang pagpangamuyo sang pari nga nagapangayo sang pinasahi nga grasya sa sini nga sakramento. Kag ang pagbadlis, no, nagahatag sang grasya nga nagahiusa sa nagamasakit sing labing suod sa kasakit ni Kristo para sa iya kaayo kag sa bug-os nga simbahan. Nagahatag man ini sang katawhay, pagidait, kaisog kag bisan pa ang kapatawaran sa mga sala. Kung ang nagamasakit, hindi na makahimo sang konfesyon. Kag kung kaisa sa pagbuot sang Dios, ang badlis nagadala sang pag-ayo sang lawas. Ini man nagahanda sang nagamasakit para sa iya pagpanglakaton, padulong sa balay sang amay. That's right. So gani, ini yung mga sakramento sang pagkonfesar, kag pagbadlis sa mga nagamasakit, takos kag angay gid nga pagatawgon nga sakramento sang pagpang-ayo, kay ginaayo sini ang aton nga lawasnon nga kinahanglanon, kag lawasnon nga kaluya, kag labaw sa tanan ng aton espirituhanon nga mga sakit, no, nga ang Dios gid lamang paagi sa iya pagbuot ang makaayo sa aton, paagi sa mga ministro sang simbahan nga nagatinguha kag nagabakas nga ipaambit man ining sakramento sa mga nagakinahanglan naton nga mga kauturan.
Kabay pa, mga kapamati kag mga kaalagad, nalugpayan kamo sining aton pagdiskusyon tuhoy sa sakramento sa pagkonpisar kag pagbadlis sang mga nagamasakit. Kag sa sininga kahigayunan, hataga namon kamo singtion para ipaalinton ang inyo mga palamangkotanon tuhoy sa aton tupiko karon nga adlaw. Gani mayara kita sang short break kag sa siningation sarang naninyo ma-comment sa comment section sa aton Facebook Live ang inyong mga pamangkot or inyong mga greetings or mahimo man ninyo ma-send no sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. Stay tuned mga kaalagad kag mga kapamati. Comment your questions and your greetings. Magabalik ang inyo online summer catechesis program ang Pamati! Dali kag pamati. Mayara bala sa inyo nga nagamasakit? Magtawag sila sang pari sang iglesia nga magapangamuyo para sa iya. Kag maghaplas sa iya sang lana sa ngalan sang Ginoo. Ini nga pagpangamuyo nga nahimo sa pagtuo magaluwas sang nagamasakit. Ang Ginoo magaayo sa iya kag magapatawad sa iyang mga kasalanan. Dali kag pamati. Welcome to another episode of Pamati. Yaran kita sa ikatatlo nga simana, kag subong nga adlaw aton pagatalakayon ang mga sakramentos sang pag-ayo. Amo ini ang pagkumpisar kag ang pagbadlis. Sentro sa ministro sang Ginoong Hesus, amo ang iya panawagan sa paghidulsol kag pagpakig-uli, kag ang iya malulo nga mga buhat sa pagpang-ayo. Ugaling nakita man ni Kristo ang aton tawhanon nga mga balatian kag mga kaluya nagatulod bisan pa sa mga binunyagan nga mga Kristiyanos sa pagtalikod sa ila ginahigugma nga amo ang Ginoo. Gani iya ginhatagan sing gahom ang mga apostoles sa Espiritu Santo agud magdala ang pag-ayo sang Dios kag kapatawaran sang mga sala nga ila nahimo pagkatapos sang bunyag. Gani the primary reality for Christians then is not human suffering and sin, but God's healing and forgiveness of sin. Ano ang tawag sa sini nga sakramento? Una, ginatawag ini nga sakramento sang konfesyon. Kung aton ginapatungod sa aton kinahanglanon sa pagkilala sang aton mga sala kag pagpangayo sang pagpatawad. Kaduha, sakramento sang pagpenitensya. Natuhoy sa proseso sang pagbago, paghinulsol, kag katumanan o satisfaction. Ikatatlo, ginatawag ini nga sakramento sang pagpakig-uli. Ini nagapauli sa aton kag nagrasyahan nga relasyon sang paghigugma kag pagpakig-abyan sa Dios kag sa aton isig katawo. Amo ini ang sakramento nga sa diin nagabaton kita sang kapatawaran gikan sa Dios para sa mga sala. Mortal man ini ukon binyal nga aton nahimo tapos ang bunyag nga sa diin ginahinulsulan sing minatuod. Ang sakramento sang pagkupisar nagapakig-uli sa aton sa Kristiyanong katilingban sa simbahan. Ang sakramento sang pagkukumpisar luwas nga ginapatawad ang mga sala nga nahimo nagadugang man ini sang grasya sang Dios sa kalag. Ang Ginoo nagtukod sang sakramento sang pagkumpisar sang iya ginhuypan ang mga apostoles kag iya ginhatagan sing gahom sa pagpatawad sang siya magsiling. Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang bisan sino, te ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, te wala man sila ginapatawad. Sino ang nagapatawad sang sini nga sakramento? Ang Santissima Trinidad amo ang nagapatawad. Ginapakig-uli kita sa Amay
sa iya kaugalingon paagi sa anak, nga naghatag sing gahom sa iya mga apostoles upod sa Espiritu Santo para sa kapatawaran sang mga sala. Ang mga pari nagapatawad sang mga sala paagi sa gahom sang Dios sa ila paghambal sa mga pulong sang absolusyon. Ginapatawad ko ikaw sa imo mga sala, sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. So mamangkot kita, ano ang mga epekto sa sini nga sakramento? Una, pagpakig-uli sa Dios, gani ang kapatawaran sang mga sala. Ikaduha, pagpakig-uli sa simbahan. Ikatatlo, pagbaton sang kahimtangan sang grasya. Ikaapat, pagpana sang walay katapusan nga silot, bunga sang mortal nga sala. Ikalima, pagpanas bisan bahin lang sa mga silot nga umalagi nga amo ang bunga sang sala. Ikaanom, paghidait kag katawhay sang konsensya kag kalugpayan espiritual. Kag ang ikapito, amo ang dugang nga espirituhanon nga kusog sa aton pagtinguha sa aton Kristohanon nga pagpangabuhi. So makadto naman kita sa sakramento sang badlis. Ano bala ang sakramento sang badlis ukon ang pagpanghaplas sang nagamasakit? Ang paghaplas sa mga nagmasakit amo ang sakramento nga sa diin ang masakiton ginahaplasan sang balaan nga lana ukon ginatawag lana sang informorum para sa mga masakiton kag ginaupdan ini sang pangamuyo. Ginahatag ang sakramento sang pagbadlis sa tawo nga yara sa katalagman sang kamatayon tungod sang mga balatian ukon yara na siya sa katigulangon. Ang epekto sini nga sakramento amo ang pagpabakod kag paghatag kasulhay sa kalag, ang pagpatawad sang sala kag ang pag-ayo sang nagamasakit kun iniluyag sang Dios. Ang gahom sini nga sakramento makita naton sa sulat ni Santiago nga nagasiling. Mayara bala sa inyo nga nagamasakit? Magtawag sila sang pari sang iglesia nga magapangamuyo para sa iya kag maghaplas sa iya sang lana sa ngalan sang Ginoo. Ini nga pagpangamuyo nga nahimo sa pagtuo magaluwas sang nagamasakit. Ang Ginoo mag-aayo sa iya kag magapatawad sa iya mga kasalanan. Ini ginahatag sang pari ukon obispo sa tawo nga yara sa katalagman sang kamatayon tungod sa iya balatian ukon sa iya katigulangon. Ang tumuluo sarang makabaton sang bisan pila ka beses kun ang ila balatian nagalubha. Sa kinaandan, ang pagsaulog sini nga sakramento nagapangunahan sang konpesyon sang nagamasakit. Ang badlis naghatag sang grasya nga nagahiusa sa nagamasakit sing labing suod sa kasakit ni Kristo para sa iya ikayo kag sa bug-os nga simbahan. Naghatag ini sang katawhay, paghidait, kaisog kag bisan pa kapatawaran sang mga sala kung ang nagamasakit hindi na makahimo sang konpesyon. Kung kaisa, pagbuot sang Dios ang pagbadlis nagadala sang pag-ayos sa lawas. Ini man naghahanda sang nagamasakit para siya pagpanglakaton padulong sa balay sang Amay. Antes ako magtapos, tugutin ninyo ako sa paghatag sang akon pagpamalandong na hanungod sa sini nga topiko. Bisan nano pa kadi maisip sang grasya nga ginhatag paagi sa aton personal nga relasyon sa Santissima Trinidad dira sa mga sakramento sang Kristohanon nga pagpanugod. Mahulog man gihapon kita sa mga sala kag magapangatubang man gihapon kita sa kamatayon. Sa sini nga rason, ang Dios padayon nga nagakari sa aton kabuhi agud haplasan kita, agud bulngon kita, agud ayuhon kita. Sa sakramento sang konpesyon, nagahatag sa aton sang pinasahi nga pagpangatubang sa Dios sa tunga sang aton pagmakasasala. Ginahigugma kita sang Dios sang lubos nga nagkari siya para sa kapatawaran sang mga sala.
Wala gid nagkataka ang Dios sa pagpatawad sa aton, sa paghigugma sa aton kag sa paghatag sang madamo nga mga kahigayunan, mga tsansa, agud bag-ohon ang aton sala nga pagginawi. Oo, kita makasasala nga kinahanglan sang kapatawaran kag kaluoy sang labing mataas. Ang kompesyon isa ka kahigayunan para minatuod kag personal nga pagkighunanon sa Dios sa tunga sang aton pagkamakasasala. Ang konpesyon isa ka lingwahe sang Dios nga nagahambal sa aton, anak, ginapatawad tanaka. Kag magkumpisar kita sang aton mga sala, kag kun makabaton kita sang absolusyon, dapat nakit-an man naton nga inatanan isa ka hilikoton sang isa ka personal nga Dios nga nagakari sa aton, nga nagapamati sa aton, mapinaubuson nga pagtuad sang mga sala, nga nagapana sa aton kalautan, kag naghambal sa aton nga dili na magpakasala liwan. Gani, sa aton pagkonpisar, buksan naton ang aton mga mata, agod matalupangdan naton nga ang Dios puno sang kaluoy, nga luyag magsulod sa aton kalag, agod magpana, maghugas, kag magdula sang aton mga kasalanan. Sa sakramento sa paghaplas sang masakiton o kun pagbadlis, ginapakita diri sang Dios nga may yara sang espesyal nga pagtatap kag pagtamod sa mga maluya. Masakiton, nagaantos kag yadtong bibi sa kamatayon. Wala gid kita nagaisahanon sa sina nga mga tinion. Sa sini nga mga sakramento, dapat nakit-an man naton ang isa ka personal nga Dios nga nagakaluoy kag nagatatap sa aton. Pamatian naton siya nga nagahambal. Yari ako, malapit ako sa imo. Hisugtan naton siya nga himuon ang aton mga pag-antos bilang dalan pakadto sa pag-ayo sa iya para sa aton. Kag sa pag-abot sang natalana nga tion, hisugtan naton siya nga ihanda ang aton kalag sa pagpangatubang sa iya didto sa langit. Ang Dios nagahatag sing kabakod, kalugpay, kaluoy kag pagtatap sa aton. Nagyan initanan ni Kristo kag nakahibalogid kita sina sang ginabatyag sang aton lawas kag kalag. Ikaw, san o bala ang katapusan mo nga pagkumpisar? Luyag mo bala magtinlo o kon magpabilin sa manaag sa pagkabuhi sa sala kag kadudulman? Pangamuyo, kabay nga magsalig ako sa imo, Kristo Jesus, sa pagbulong sa akon mga pilas nga luyag ko nakalimtan, mga pilas nga nagaguot sa akon alagyan padulong sa pagbag-o. Ginatugyan ko sa imo, mga kamot ang akon mga pilas. Itumoy ako sa imo kaluoy kag paghigugma, kabay nga bubuan ako sang Espiritu Santo, sang grasya, sang pag-ayo kag pagtinlo. Amen. Kag kita nagabalik diri sa aton programa kung sa din aton karon ginestoryahan kung ano gid bala ang ginatudlo sa aton simbahan na nungod sa pagkumpisar kag sa pagbadlis sa mga nagamasakit. Halaga drill kag sa inyo mga viewers namon aton anay tamyawon ang mga comments sang aton nga mga online viewers subong nga aga. Ginatamyaw ginaton sang good morning si Cora Baltasar, Virginia Avaricio, good morning dira sa inyo, Nanay Cors and Nanay Virgie.
subong man si Julian Lecanto Aguilar nga naghatag sang iya question karon aton inibasahon. Thank you so much. Kag si Mrs. Milex Jestro Ikang. Tita Milex, Tita may Milex. aga. Si Meryl Panoncio. Good morning dira sa Maayon. Si Ma'am Jopas Mananzares Okendo. Pa-shout out, Father and Loderil, joining us always with you watching from Hong Kong, and Roy Lee in USA. Okay, good morning, no? Actually, si Ma'am Jo Pasmandari. Okay. Kay Sir Gilson Barcenas, no? Salamat, Yes. kid. Good morning, kami ari pa si George Valentino, RG Lu, Gregorio Pelasol, Aneng Gracela Oli, and Rose Andrea Hines Villa. Sa inyo tanan, good morning, kag madamog nga salamat sa inyo pag-upod diri sa aton programa. Sa aton mga kalagad kag kapamati nga yara sa yatag sa ka mga panimalay, mayong agagid kag Yes. salamat sa adlaw-adlaw no nga pag-upod ninyo sa amon diri sa pamati kag subong man sa aton nga Flores kada alas 3 ang takna sa hapon, no? Yes. Salamat gid. Ginatamyaw man nato ng mga kaparian sa aton arkidiocese, kag diri sa aton, no? Ginatamyaw ginaton ang aton kasak director, Father Mark Granflor, kag syempre ang aton nga Senior Arsobispo, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa inyo tanan, maayong agagid, kag madamo nga salamat sa padayon nga pagbuli kag pagsuporta. Okay? Salamat gid kag mayong aga, no? Yeah. Sili nga tinion, no? May mga pila ka mga Questions, pamangkot yeah. diri nga gipadala sa aton padre. Kag Yes. kabay pa, no, nga makahatag kita kasanagan, no? Sili nga mga pamangkot. Una, nga kinahanglan magkonpesar sa pari kag indi na lang direkta sa Dios Padre. Yes, sa pari gid kinahanglan magkonfesar kay nga suno sa aton katesismo sang simbahan, ang aton Ginoong Hesus nagbuot nga iya bug-os nga simbahan mangintanda kag instrumento sang pagpatawad kag pagpakig-uli. Iya man ginhatag ang gahom sa pagpatawad sa iya mga apostoles. Ang mga apostoles nga sa lili ni Kristo. Subong man iya iniginhatag kay San Pedro, no, sa sinulatan sa bag-o nga kasulatan nga nagahambal, I will give the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and what you loose on earth shall be loosed in heaven. Anong buot silingon sini ginatawag ini nga prinsipyo sa teolohiya nga loosing and binding? Karon, paagi sining mga tinaga, paagi sining pagbuot sang aton Ginoong Hesus, iya gintugyan sa simbahan, paagi sa mga pari, ang pagpatawad sang mga sala, no? Na sulito naton nga ining pagpatawad sang mga sala ang nagapatawad gidiri ang Ginoo paagi sa pari nga ministro sining sakramento. Kaga amo ining gintugyan sang Ginoo sa aton, amo ini iya pagbuot nga mangintanda ang iya simbahan sa pagpatawad kag pagpakig-uli. So gani amo ini dapat ang aton sundon. Amo nang rason nga sa pari kita nagakonpesar kaga hindi kita makadirekta sa aton mahal nga Dios, hindi buot silingon nga wala kita sang koneksyon sa iya, pero aton ginasunod ang iya buot, ang iya mando, ang iya kabubuton. Kag amo iniya ang minatuod, kag amo ining aton nga ginatuuhan nga sa pihak kung isaga reklamo kay bias because of bias. Hay mga pari sa pari makumpisar mga may commit man sa mga sala, paano sila paano sila makapatawad, no? Yes, kabalugid ang mga kaparian naton sa sinang nga issue, pero suliton ko ang instruction sang aton mahal nga Dios ang iya pagbuot nga ang pagpatawad sa mga kasalanan, ang gahom sa pagpatawad sa mga kasalanan, iya gintugyan sa mga apostoles. Kag ining mga apostoles, no, gintugyan man ini, ginpasa man ini nga gahom sa mga obispo. Kag mga obispo nagpaambit man sini nga gahom sa mga kaparian. So gani kinahanglan kag maayo gid
nga sa pari kita magkonfesar kay ginasunod naton ang mando mismo sang aton nga Ginoo. Wala iniya naton ginaimbento lang. May mga basihan ini. Kagang aton ginabasihan lang niya kung ano gid ang ginhambal ni Jesus sa aton nga aton tumanon. Okay? Sige, salamat gid Padre, no? At least natagan naton nga mga kaalagad, no? Nga hindi ka mo magkahadlok nga magsugid sini, no? Sa aton nga mga kasalanan magkonfesar sa mga kaparian kay gintugyanan sila, no? Sining dako nga responsibilidad para magbulig sa aton. Ikaduha nga pamangkot Padre, sarang bala nga masugid sang pari bisan kay sin-o ang mga sala nga nakonfesar sa iya. Amo ini ang realidad. Sarang bala masugid sang pari bisan kay sin-o ang mga sala sang nagkonfesar sa iya. The answer is a big no. Hindi gidya. Bisan imo padhaot dan ang pari sang dila, bisan i-threaten mo pa siya, bisan nano pa imo obrahon, hindi gid na niyaya pag-isugid ang sala sang bisan sin-o nga ginkonfesar sa iya. Tungod may ginatawag kita nga seal of confession. And he, the priest, should keep secret all that the penitent said as part of the confession, as well as whatever may put the sacrament in bad light. This obligation admits no exception. Kag-amo ini ang kamatuuran nga kami bilang mga pari nagabakas kag nagatinguha nga ikabuhi adlaw-adlaw kay indi gidya namon mawaragwag. We are not bound to say all your sins nga ginkonfesar ninyo kay may ginatawag nga seal of confession kag amo ining amon ginsaad, no? Ginpromesahan kag ginsaad kag hasta sa amon kamatayon. Ako lang bilang pare, bilang konfesor, kag ikaw nga nagkonfesar sa akon ang nakahibalugid lamang sang mga sala nga imo ginhambal. So hindi iniya pwede nga tawgon ang pare sa korte kag hambalon, ihambal di ituad di tanan nga mga sala ang ginhambal sa imo. Hindi gid na iya pwede. Hindi gid na iya pwede. Hindi gid na iya pwede. Okay? So hindi kami makasugid-sugid kag hindi kami magamit ng instrumento para ihambal, kag iwaragwag ang mga na-commit or na-konfesar nga mga sala sa mga tumuluo. Okay. Sige, klaro sa aton tanan, no, mga kaalagad nga wala sang bisan ano nga rason nga pwede masugid, no, sa mga kaparian naton ang mga sala nga aton ginkonfesar sa ila. Yeah. So may dugang nga pamangkot Padre. Mayari nga pamangkot diri, ang hambal diri, ang bad list, no, from Julian Licanto Aguilar, ang bad list sa mga masakit ginahatag man ina bisan hindi serious ang sakit sang individual. Let us put this in this the answer into this perspective. Ang anointing or ang sakramento, no, sang pagbadli sa mga nagamasakit nagasiling nga ginahatag ini sa mga tawo nga nakaabot na sa age of reason, no, nga ginadefine sang aton simbahan. Ikaduha, sa mga extremely ill patients. Extremely ill patients. Kag sa ikatatlo, sa may tawo nga na mga tagumatayon, no? Extremely ill kag mga tagumatayon nga mga tawo kag sa mga tigulang na old age. So dira pwede ma-administer ang mga sakramento. Ang sakramento sang pagbadlis, no, sa mga tawo nga nakaabot na sa age of reason, extremely ill nga mga tawo kag mayara sang imminent danger of death kag old age. Amo ina ang mga kategory, amo ina ang sarang mahatagan sang sakramento sang pagbadli sa mga nagamasakit. Pero kung sa imo man niya, example, ikaw nga tawo na ospital kag nagmasakit ikaw, kagusto mo ya, no, na
gusto mo ya magpabadlis, why gid siya problema. Okay? Pwede gid na iya kay after all, muna sa pagbato naton sang sakramento, hindi lang ya inaulubrahon sang simbahan. Oh, kuanan nyo ni, batunan nyo ni, kuha kamo sini, receive the sacrament. Yes, wala gauntat ang simbahan nga mag-inganyo nga batunon ang sakramento, pero aton panumdumon nga kinahanglan may ara man kita nga aton man nga disposisyon kay mangin hindi maayong pagbaton sang sakramento kung napilitan ka lang. Okay, sa imo na inaiya. Pero to answer the question, kung gusto mo ya, pwede gid. Pero ang simbahan, ang sa layis ang simbahan naghambal nga pwede mahatag ang sakramento sa may age of reason, extremely ill nga mga pasyente nga mayara or may imminent danger sang kamatayon kag sa mga tigulang na. Okay? So pahanumdum lang sa mga nagaatipan sang pasyente nga malubha na gid ang sakit. Please, buligan naton painsyende sa ila kag aton sila istoryahan o istoryahon kag i-persuade nga kung gusto nila magbaton sang sakramento sang pagbadlis, buligan tang aton simbahan nga ipalapnag ini. Kay ang problema dabi kung kaisa mo ni matawag lang sang pare kung kaisa ang gamasakit hindi niya kahambal. Inang kwan na, inang hindi na gid nimo ya maistorya. Okay? Nagahulat na gid lang iya sang inuras sa iya. So amo na usually aton nga mindset. Whereas dapat buligan aton simbahan nga i-encourage kag aton kumbensihon ang aton mga kauturan nga nagamasakit, especially mga terminally ill, nga samtang makahambal pa sila. No, samtang may animo pa sila. Okay? Aton sila iingganyohon nga batunon ang sakramento. Kay kung kaisa ang tawo nga nagamasakit, syempre hindi na sa kung isa ka panumdum, nahadlok na nasa ginalamo na nasa sang kahadlok, kahangawa kag kahadlok sang kamatayon. Buligan ta siya, no? Ay i-guide naton siya dara na nagasulod ang aton nga support system as family, as support to our loved ones. Buligan naton siya nga iparealisar sa iya nga batunon ini nga sakramento nga wala ginapilit, ha. Kay may mga experience ako ya nga gusto lang ya sang mga nagabantay, pero ang nagamasakit hindi pa saya ready, no? So hindi naton pagpiliton, iagiho naton sa maayo nga pamaagi. Okay? So gani importante gid, no, nga kung gusto mo ya magbaton sang sakramento sang pagbadlis bisan hindi ikaw ya sang tagumatayon, ay imo na ya disposisyon kag kung willing ka man lang ya kag gusto mo, why not? No? Why not? Ginahatag ina iya sang aton simbahan basta bukas ya sa imo nga panghuna-huna kag sa imo tagipusoon ang pagbaton sang sakramento. Dispose ikaw, no? Kag hindi mo lang pagkabigon nga, sige lang, mapabadlis ko kay may magic, no? Wala sang amo sina iya, no? Wala sang kasubong sina. So, maayo yung nga disposition. Okay? I hope I've answered the question. Okay, sige, salamat gid Padre, no? For sure, nasa nagan-gid ang aton nga kaalagad, no? O kon kapamati nga nagpalabot sini nga pamangkot. Kaya pa. Yes, may nag-comment lang nga sige. greeting, hambal diri. Thank you for this program nga masanagan ng iban nga mga Katoliko about sa aton pagtuluhan. Kaya ang iban nagasaylo sa iban nga sekta kay tungod wala sila nakahibalo kung ano gid ang kamatuoran. Yes, thank you also. That's why bisan mabulubudlay ang setup, ang sitwasyon, nagagang iban pagid nga mga butang, no, nga nagahangkat sa aton kabuhi subong, padayon kami nga nagaalagad sa kahanginan kag sa internet para ipaambit sa inyo kung ano bala ang kamatuoran sa aton pagtuo. And with that, gabay pa nga madamo kamo sang nabalaan kag napukaw ang mga nagkalatulog nga mga kalag bangod kung kaisang iban dabi sa aton busy gid, wala sang tion, wala sang tiyempo nga magpamati. So pasalamat kita sa grasya sang mahal nga Dios nga ginhatag sa aton paagi sini nga programa. Okay, so kay wala na mga questions, mag-proceed kita sa pananglit sang aton nga kabuhi.
Sa akon, ang nagtatak subong sa akon alagad drill nga leksyon. Amo ang pag-ayo, no? Pag-ayo. Subong nga challenge kag ginakahadlukan gihapon naton, of course, ang COVID-19 virus. Gusto naton nga matapna na ini kag mag-ayo na ang mga nagamasakit. No, kag mag-ayo na gid ang kalibutan kag matapna na ining COVID-19. Kabay pa nga ang pag-ayo hindi lamang naton pag-i-hope or di lang kita maghangad sang kaayuhan nga matapna ining lawas nun nga pagtilaw sa aton nga dulot sang COVID-19. Ang pagpang-ayo man dapat buligan man naton nga mag-ayo man ang aton kalag paagi sa pagbaton sang sakramento sa pagkonpisar nga nagapatawad sa aton mga sala kagun kita yara na sa aton nga mga last moment kag yara kita naga-eksperyensya sang tuman ka budlay nga balatian, batunon man naton ang pagbadlis sa mga nagamasakit. Kay inita na nagahatag sang kaayuhan kag amo dapat ng aton bakason, hindi lang dapat maayo aton lawas, kundi dapat maayo man ang aton kalag. Kay amo ina ang ginahandom sang Ginoo sa aton. Amo nang iya ginatanay, amo nang iya gina-offer sa aton nga kaayuhan. Hopefully, magpartisipar kag magkooperar kita sa pagpang-ayo nga ginahatag sang Ginoo sa aton. Wow, salamat gid Padre, no? Sini nga pananglit. Ang sa ako naman siguro, no, nagtatak sa akon subong nga amo nga hindi kita dapat magkahadlok, no? Ilabi na sa pagsugid sang aton mga sala, sa pagkonfesar kag pagbaton man sang sakramento, no, sang pagbadlis. Ilabi na sa mga kultura naton, no, nga ginatakos sa ining paghangkat sa aton ikaayong lawas kag sa, of course man, sa mga katigulangon. Kay the more naton nga ginatago, no, ining aton nga mga ang kasalanan, no, nga wala naton ginasugid, mas dugang ang samad, no, sa aton nga tagipusoon, ang samad sa aton nga kabuhi, ilabi na ang samad sa aton nga espiritual nga pagpanghabuhi. Kaya kung may mga tawo kasubong sang aton mga kaparian nga sarang nga makabulig sa aton, mas nahatagan kita sang ligwa, no, sang espasyo nga makaginhawa, no, nga later on mangin maayo, mabulong ining aton nga mga sakit, no, hindi lamang sakit nga mahambal naton, no, sa ikayong lawas, kundi sakit sang aton nga kalag. Kag ini sila manginggiya naton agud mabaton ang grasya sang mahal nga Dios. Kaysa nahambal ta na gani, no, ina nga grasya, that grace alone can is sufficient enough to sustain us. Nga pinaagi sinang grasya ginhatag sang mahal nga Dios sa aton, kag pinaagi sang grasya ginhatag sa mga kaparian sa aton, amoy na ang mas nagahatag sa aton sang kapag-on. Nga sa aton pagpadayon sining aton nga pagpangabuhi, liwat kita, no, makasiling nga wala kita ginapabayan sang aton nga Ginoo. Nga padayon siya nga nagaupod sa aton. Bangod kay nabaton naton ang paghinulsol, nabaton naton ang grasya nga ginhatag niya pinaagi sing duwa ka mga sakramento. Ang sakramento sang pagkonfesar kag ang sakramento sang pagbadlis. Kag sa uli kita makasilinggid, no, nga amo lang ni aton nga panugyan sa aton nga mga kalagad. Always surrender your weaknesses to God and He will give us strength. Basta ginatugyan lamang naton aton kahuyang kag kaluya sa Ginoo, ang Dios padayon nga magahatag sa aton sang kapag-on basta himpit lamang ang aton pagtuo. So amo lang na kag salamat gid, no, sa tanan-tanan nga nagupod sa aton. Wow, grabe nagidya si Alagad Drill, no? Itugyan sa mahal nga Dios ang aton nga mga ginabatsyag kay siya magaayo gid sa aton. Paagi man sa aton nga himpit kag bug-os nga pagkooperar
sa iya kabubuton. Okay, and before we end, ginaimbitar gid namon kamo para sa aton padayon nga pagtalakay diri sa summer catechesis sa pamati kag buwas aton pagaistoryahan ang duha na gidlang nga nabilin nga sakramento. Yes, Father Dave, buwas ipatag naton ang sakramento sang Kristohanong pagpangalagad, nga mo ang pag-orden kag pagkasal. Yeah, doon mo ning crossroads, no? Kung ano yung mga choice. Nga pilion, ang pagpa-orden bala o kung ang pagpakasal. Tinutuyo sini nga mas mapadalaman pagid ang aton ihibalo tuhoy sa sakramento sang pagkasal kag ang sakramento sang pag-orden. Gani, sa gihapon, aton gini updan diri sa Facebook page, Pamati Archdiocese of Capiz, alas 9:45 sa aga. Kag aton man kamo ginaimbitar nga padayunon ang pag-upod sa aton tradisyonal nga Flores de Mayo kada hapon online kay yari na kita subong sa Dia 20. So gani updan naton ini hasta sa katapusan. Kag inisa lang naton sa gihapon maupdan sa Facebook page sang Pamati kag sa iban pang Facebook pages sang Archdiocese, alas 3 ang takna sa hapon. Kag sa siningation, ginaimbitar nato ng tanan, aton nga mga followers nga mag-upod sa aton nga pagpangamuyo sa pagpasalamat sa mahal nga Dios kag sa siningation, pagapangunahan ni Father Dave. Kag siya man magahatag sa aton sang final blessing. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O makagagahom nga Dios, nakahibalo kagid nga kami tanan, nagamasakit hindi lamang sa amon lawas no nakahuyang, kundi pati na ang amon mga kalag. Kag nakahibalo ka man, kung paano kami ayuhon. Nagadangop kami sa imo, O Dios, nga makagagahom, nga imo ayuhon ang amon kasaypanan, ang mga sakit nga ginabatsyag sang amon lawas kag sang amon kalag. Kag kabay paunta nga sa imo pagpangayo sa amon, magbalik ang amon buot, magbalik ang relasyon nga luyag mo ipatuman, ang relasyon nga luyag mo pakamahalon, ang relasyon nga luyag mo tipigan sing hugot kag himpit. Itudlo sa amon, Ginoo, ang dalan padulong sa sining maayong pagtatap sang relasyon namon sa imo, nga kung kaisa amon ginamantsahan kag ginahigkuan bangod sa amon pagpakasala kag amuman ini ang nagahatag sang sakit sa amon kalag. Pero makagagahom nga Dios, nakahibalugid kami nga indi mo kami pagpabayan. Gani sing may dako nga pagtuo kag pagpaubos kag paghinulsol sa amon mga sala, nagapangayo kami sang imo dayon nga pag-ayo kag gabay paunta kami maghatag man sing kalugpayan kag kasulhayan sa imo kag sa amon isig katawo nga mga nagaantos, ang mga nagabalatian kag ang mga nagakinahanglan gid sa amon bulig. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Ayhan ang aton programa Kutob na lang diri. Apang sa Dios, padayon kita nga magpamati. Kag ang amon padayon nga panugyan sa inyo sa adlaw-adlaw nga tanan ang Kristiyanong pagtuo aton gid Ikabuhi. Dali kag pamati. Welcome to another episode of Busog, nourished by the Word of God. Sa pulong sang Diyos, kita busog. We are now on the 7th week of Easter, Thursday. Our first reading is taken from the Acts of the Apostle, chapter 22, verse 30, and chapter 23, verses 6 to 11. And our Gospel is taken from John chapter 17, verses 20 to 26. May we be one. Some of the people nowadays are focused on how to be practical in life
in terms of their faith without thinking about God, how He suffered for us just to be saved, and how to be one with Him. There are times that we commit sin and we do not know how difficult for God to accept that we, His son or daughter, doesn't think about Him and what He might feel. We forget God because of what we achieve or learn in life, and most especially, some never believe in Him because they were in the middle of darkness. It seemed that we don't want to be one with Him. We cannot deny also the fact that we are one of those who commit sin for recreation, popularity, and compliments. We tend to separate ourselves to others. It seemed we don't want to be one with our neighbors. Moreover, we cannot deny the fact that we cannot sacrifice ourselves just to have some time in praising, loving, believing, and spreading His words to our fellow brethren. In effect, we tend to forget the basics of faith, that is, to be in an intimate relationship with Jesus and to be one with others, because we are to focus on our personal beliefs. Also, we fail to live out the center of our faith, that is, to love God and our neighbors. In our first reading for today, as we have heard, there is a conflict between the Pharisees, who believe in life after death, and the Sadducees, who do not believe in life after death. There is a disagreement of beliefs between the two, a disagreement that almost resulted to physical harm. And as we can see also today, with the theological and philosophical learnings or knowledge we acquired, we lost our focus on what is essential. Brothers and sisters, knowing God is not only acquiring theological and philosophical knowledge of Him or about Him, but having a knowledge of Him also is simply loving Him wholeheartedly. In our gospel for today, Jesus showed us a humbling act. He asked God the Father to bless those who believe in Him, the one sent by the Father. You see, despite our sinfulness, Jesus would still pray for us as long as we faithfully carry on our mission, that is to announce the good news of God's love. This is our mission, in not arguing or debating to others about our personal beliefs, which would lead us to conflict or disagreement with each other. This is contrary to what Jesus had prayed, because He wanted that all may be one, as He and the Father are one. Moreover, to love one another as how the Father and Son loved each other. Brothers and sisters, we are being invited today to be one with God and with our neighbors, loving each other rather than arguing with each other that would lead us to conflicts and disagreements. In the end, may we be inspired with the prayer of Jesus. May His prayer enable us to really live out our mission. Amen. I am Gerald Sadyok, kakabay sa pulong sang Diyos, kita nabusog. Hasta sa liwat.